14. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul.
Mayong adlaw, mga pinalangga ako nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Sabado sa ikatlong nga semana sang Kwaresma. Dayawa ang Ginoo o kalagko, hindi pagkalimti ang tanan niya nga kaayo. Ginapatawad niya ang tanan nimo nga mga sala, ginaayo ang tanan nimo nga mga balatian. Mga muyo kita. O Ginoo, sa pagsaulog namon sing malipayon sining panahon sang Kwaresma, kabay nga makaambit kami sing labi pagyed sa misteryo Pascual, kag maangkon namon ang kapupunan sang iya bunga. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 9, tubtub 14. Sa pila ka mga tao nga nagakabig nga mga matarong sila, kag nagatamay sang iban, ginsaysay man ni Jesus ining palaanggiran. May duha ka tawo nga nagkadto sa templo sa pagpangamuyo. Pariseo ang isa, kag manugsukot sang buhis ang isa pa. Ang pariseo nagtindog kag nagpangamuyo nahanungod sa iya kaugalingon. O Dios, salamat kay indi ako kaangay sing iban nga mga tawo, mga makawat, mga madaya, mga makihilawason, o kon kaangay sining manugsukot sang buhis. Nagapuasa ako sing makaduha sa isa ka semana, kag nagahatag ako sa templo sang ikanapulo sang tanan ko nga kinitaan. Apang ang manugsukot sang buhis, nagtindog sa malayo, kag indi gani magtangla sa langit. Ginapukpok niya ang iya dughan sa pagsiling. O Dios, kaluoyi ako nga makasasala. Nagasiling ako sa inyo, ini nga tao, nagpauli nga ginpakatarong sa baylo sang isa pa, kay paubuson ang tagsa-tagsa nga nagapakataas sang iya kaugalingon, kag pataason ang nagapaubos sang iya kaugalingon. Ang aton Ebanghelyo nagasaysay sa aton sang palaanggiran sang duwa ka tawo nga nagpangamuyo sa templo. Ang isa nagkabig sang iya kaugalingon nga matarong o kon self-righteous. Kag ang isa manugsukot sang buhis. Ang matarong nagpadayaw-dayaw sang iya nahimuan sa Dios kag wala siya magpangamuyo, kung di nagdayaw lang sang iya kaugalingon. Samtang ang manugsukot sang buwis, didto sa malayo, sing mapainubuson nga panimuot, nagpukpuk sang iya dughan, kag halos indi makatangla sa Dios nga nagsiling, Dios ko, kaluoy ako nga makasasala. Sa aton pagpamalandong sang palaanggiran karon nga adlaw, aton pamangkuton ng aton kaugalingon, kung ano bala nga pagsimba, nga pagdayaw, pagpangamuyo, ang aton ginahatag sa Dios. Ginatawag kita sa sining panahon sang Kwaresma sa pagpaubos kag paghinulsol sang aton kaugalingon, katulad sang manugsukot sang buwis. Kay paubuson ang tagsa-tagsa nga nagapakataas sang iya kaugalingon, kag pataason ang nagapaubos sang iya kaugalingon. Mga utod kagabihan ko, pamalandungan naton subong nga adlaw ang quality sa aton prayer life and prayer time. Oo, nagahatag kita sang panahon sa aton Ginoo paagi sa pagsimba adlaw-adlaw o kun kada Domingo. Ginabisitahan naton siya sa Santissimo Sacramento. Ginapadunggan naton ang mahal nga iloy sa pagpangadi sang Santo Rosario kag iban pa nga mga palangadion o kun nobinaryo sa mga santos. Apang mas maayo pagid kung i-examine naton ang aton kaugalingon kung ayhan ginabaylo kita sang aton mga practices of piety. Aton usisaon ang aton kaugalingon kag sabton ang ini nga pamangkutanon. Ano nga mga pagbag-o sa akon kaugalingon ang ako nakita bangod sa akon pagpangamuyo? Mga utod kagabihan ko, kung masabat naton ini, hindi gid malayo nga ma-celebrate naton ang grasya sang Dios sa aton mga kaugalingon. Ang nagadalom naton nga prayer life, nagabunga gid ini sang pagbag-o sa aton perspectives, opinions, attitudes, and behaviors. Kung kita nagapangamuyo sang madalom kag himpit, may pagbag-o gid nga nagakatabo sa aton pagkatawo. Kung sang una, suplado kung suplada kita,
Subong, bangod sa madalom naton nga relasyon sa Dios, kabalo na kita magihom kag mangin mapinasalamaton bisan sa gamay lamang nga butang. Kung sang una kadasig sa aton manghusga sa sitwasyon sang iban, subong, bangod sa madalom nga prayer life, nagaway din na ang aton understanding sa sitwasyon sang tawo. Kung sang una, kaugalingon lang naton ang aton concern. Subong, bangod sa transformative power sang prayer, ang kinahanglanon na sang iban ang aton ginauna. Amo ini ang matutuod nga pagpangamuyo. Ginabag-o kita sa aton pagkatawo. Gani, pasalamatan naton ang aton Ginoo sa bugay nga ini, bagod ang grasya sang matutuod kag himpit nga pagpangamuyo sa iya gid nagasugod. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tak na alas 4 sa aga. Welcome mga kami pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition na pagsabadong edisyon sa Platuntunan Petsa 26 sa bulan sa Marso. Ika-4 katapusan na Sabado sa ikatlong bulan tuwing 2022. Kamusta na, good morning sa ating mga sukay, sa ating matagpulamati, sa ating mga kabombo sa kabuusan ng 61 ka makabaranggayan sunod sa Bacolod, mga sukay natin mga kabombo natin nga agapa nagabulog tao sa mga banwa kasunod sa kabuusan sa ating sining probinsya. Of course, sa ating sining mga mangumang, ara sa kabukiran, sa ating sining mga mangisda sa Kanlauran. Good morning, welcome to the pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa first edition. Of course, sa atin mga tutok na karon live sa atin sini FB kag YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makita nila, batian nila at pagpalagad sining agas niya Platuntunan Bombo Report sa first edition. Kamusta na? Good morning ating matidiras-diras volunteers sa mga rekado natin nga aga pa nagabulog tawa. Aga pa nag-cater ko sa ila siniya nga mga suki. Mga kakutura natin nga aga pa nagpamalaklon sa aton sinimerkado partido sa aton sing Libertad kag Burgos Public Market. Of course, sa mga aga pa natin nga makuturan sa mga kapihan sa aton sing mga merkado sa mga kabaranggan kag mga kapurukan. Mga senior citizens natin nga aga pa nga nagbulog tao. Gatutok na sining mga tiniyon niya sa pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa first edition. Of course, mga driver natin, nga aga pa man karon niya banat buto, mga driver natin nga nagapreparar magbiyahe balik pasada. Siniya nga adlaw sang Sabado. Apisar wala kita sang trabaho sa pampubliko natin nga mga talatapan kag sa pilaton ka pribado nga mga kumbuyahan mga kebenan. Ay kamusta na kamo, welcome mapaang-paang ato sininga kagahon. Pisar nga nagtupa pa ang ulan kagabi sa pila ka porsyon dire sa Bacolod ka northern part sa aton siniya nga probinsya. Oy sa mga uton naton dira nga nagaliso-liso na si kagahon. Sabado subong pwede ka mo ulo exercise, maka-jogging, maka-walking, maka-biking. Pwede mo sa motora nato subong niya mainit ato sa tiyempo ara kita summer season. Sigurado siniya daw sang Sabado. Damo naman ni maulo outing kadto sa mga beaches, mountain resort, kag pila pa ka mga mabugnaw nga lugar para pampompo sa mainit naton nga panahon siniya nga tinion sang summer. Of course, kaupo dyo tagsa dili ka Sabado sa kagahon Bombo Dennis Rubican. Ang mga balita nga aton gapatamod balita nga aton ibalot sini nga magpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa first edition. Sa mga nagapauran naton niya mga balita lokal sa Kabako. Dito iya sa may syudad sa Mamaylan ang ginsunog sa wala pa karon may buluan niya nga mga sospetsado. Ano ihan ang motibo sini pagsunog sa nasabit siya nga bako? Samtang dito sa may barangay urong syudad sa Kabangkalan ang mga residente ka mga barangay officials po nato sa Kapulisan katapos sa Philippine Army nagpitigay niya sa condemnation rally batok sa grupo sang CPP, NPA, NDF. May isa ka inkwento nagluntad sa tutalikdan galing adlaw sa may syudad sa Himamaylan, barangay Karabalan, mga kebenan nga nagresulta sa pagka-recover sa nga madamo nga mga armas, subversibo nga dokumento, mga bala. Matapos nag-withdraw ang mga ginapatian membro sa New People's Army. Sa mga nagapauna nato niya mga balita sa palibot niya sang pungsod, mga banwa kuno pwede na nga makategorize or mapaidalam sa COVID Alert Level 1 risk classification. Ini sunod siya pag sang IATF. Kaya dumaan nyo ang mga pinadalam lang sa alert level, ang mga highly urbanized city, kaya mga probinsya, mga banwaya, tindalan na sa probinsya. Pusubong, pwede na ma-categorize to alert level 1 ang mga banwa, mga kabinan.
pagin nato niya nga mga balita sa palibot niya sang pugsod ang Department of Education ginakuan na karon pasugta na ang pagbatigayon kuno sang in-person graduation rights sa mga lugar nga yara sa COVID Alert Level 1 and COVID Alert Level number 2. Po sa iban nga mga lugar mas mataas ang COVID Alert, hindi pwede kuan nanay kuan nanay ta virtual na kuno iyang year-end kuan panawag na year-end rights o kuno yung graduation rights mga kaabinan. Sa balita gikan sa luwa sa gyapon ito iya sa pungsod Ukraine ginpadayaw karon sa Ukrainian forces nga ila naguba ila nawasak ing isa ka landing ship sang Russia dito iya sa isa ka puerto sa may southern Ukraine mga kaibinan. Kaya nga Russia sini nga agaw nagapayag man nga ila na kuno tapos ang first phase sang ila sini nga gera batok sa pungsod Ukraine. May second phase, may third phase pa. Sa mga balita ito ni may balita nga itong kapatamon sa nga agapapalagan siya Tuturan Bombo Reports first edition. 31 minutos na nakaligan yung stock na nga alas 4 sa ngaga. Atis natin nilion ang palibot sa sunod sa Bacolod kag mga balita na tipo ni Bombo Carla Defensor. Subong adlaw mga kaibigan second day sang kampanya sa aton siniya nga mga lokal nga kandidato. Di kapon sa unang adlaw bawat din na ibalaan naman aton direksyon sa Bacolod pila ka bahin nga sa atong probinsya. May mga opening salbo sa mga kampanyahanay, may motorcade, may mga programa, may mga pagpulong-pulong na patigayo na mga lokal nga kandidato. Di sa gyapon na panugyan sa ato sa kapulisan na panugyan sa ato sa Armed Forces of the Philippines ang panugyan sa Commission Election nga taw hayonta ang kampanya na despite sa pila ka mga lugar nga may ara sang mainit-init nga pag-enkwentruanay sa nga mga kandidato, especialmente sa pagkakwani, punong o kung magka-alkalde sa sectional kung sa isa man kabanwa. Importante, healthy, nga kwan bala, healthy nga kwan nga tawag nga ring kampanyahanay, kahit di naman sa sinima kampanyahanay kapag plasta sa plataforma sa ato sining nga mga lokal nga kandidato, hindi man ni makapang-inu-ino, di man ni makapang-huna-una, di man ni makapili ang ato sining nga pumuluyo kung sino ang nagkadapat nga ibutang sa renda sa ato sinipang gobyerno sa masunod naman nga 3 ka tuig. Masunod nga 3 ka tuig, 2022 until 2025 mga kaibigan. Muling dibilang isa ka term office ang local officials is 3 years. So kung mailiher sila siling mabot ka May 9, 2022 election, magatapos naman na ila ang term after sa 3 years mga kaibigan. Muna sinitang sa maayo mga performance ng public officials ang 3 ka tuig tuman na clip-out. Pero sa mga alaw performance nga mga public officials ang 3 ka tuig tuman na ina kalawig. Kung ga-perform siya sa maayo kung reservations pumuloyo, tapos ng term niya, do okay man si mayor, no? Do okay man si vice, do okay man si councilor, nga dapat ibutang tapos sa balik liwat sa aton sining sa aton sining banwa or sa aton syudad kaya ko namin mga performance pero kung wala kay ang leader, wala ka nga mayor, alaw performance ka nga vice mayor, mga konsihal mo David daw hindi man makita daw ay man sang ginaplastar nga mga ordinansa para sa kayuhan sa pumuluyo ay ang 3 ka tuig mga kaibigan, tuman na nakalawig aguniya sa mga pumuluyo. Ito sa sining mga tinion, sining mga kampanyanay, sining pagplastar sa mga plataforma sa aton sining mga kandidato, halin sa ibabaw pagkanto si Dalom, kitang eleksyon ta subong 2022 is
national and local mo. Kung mabalaan na si Pumuluyo naton sa pagplastan na sa ila sa plataporma di gobyerno. Ang ilabla nga mga plano sa tinion nga magbalik sila liwat sa panghimanwa. Anong ila maayo nga programa, anong ila imuon sa mga Pumuluyo. Muna na ginatanaw sa Pumuluyo. So sinima kampanyanay, di naton obserbahan. Prosbla kita, kung may mga personal choices kita, kung sino aton nga mayor, sino vice mayor naton, si congressman naton, sino presidente naton, vice president, ang senador, the rest abi panubo, papanaog sa mga city councilors, sa municipal councilors. Di meron ka tayo mga personal choices. Ang aton suggestion nga kung pamatian taman plataporma speak para mabalaan taman, baka pag ino-ino kita, kung sino bilang dapat, ngay buta naton sa pwesto. Manang dapat inapatag nato sa Pumuluyo. Kay kunti ko masintro lang takron sa isang kandidato, sa ato na choice, sabi personal choice, siyempre, ang imo yung pinsada, laman nanda. Kung makapamati ka ba sa plataporma sa piyak yan, mas mayo pag hindi. At least makumparar mo, sino giblang mayo, sino giblang nakadapat. Kasi bagay, subong mga tinion niya, bisaya sa maniligan pang eleksyon, sa saksak sinagol man ang ginapili sa tao mo. Wala man yung Pumuluyo nag-vote straight gidabi. May ara gid makasulod man abi sa piyak man nga grupo. Kaya may ara man ton sila sa piyak tong do kayo man lang yung tao kinakita man nga mayo man ang performance. Di ba? Duway straight vote yung mga Pumuluyo usbong mo. May ara man yung gasakot gid. Mas mayo man na gani kiti may ara sing check and balance sa ato sa pagimhanwa. Kaya kung puro lang da karon sila tanandra, ito sa kabudlay from la. Pero kung may ara sa ginatawag oposisyon, at least may check and balance. Kaya ining mga kontrapartido o oposisyon, nabi man sila naton, di man sila nga kumo-oposisyon. Kaya kung ano tikan nila sa administrasyon, opos ka lang opos, hindi man na iman namin. Bis kaya man gwapo kag matahong nga programa, para sa Pumuluyo, ti kumo nabansagan kakilala kaya oposisyon ka, pamatukan mo na lang. Di na mo panghimanwa. Di lang plataporma ang ginaduso nyo kada eleksyon, kada kampanya, serbisyo para sa kayuhan sa kadamaan. Muna, di ba? Serbisyo, ari ko, gina-endorso nyo kagilingon nyo, ginatanyag sa Pumuluyo kagilingon nyo, para liwat naman nga magserbisyo. Serbisyo para sa kayuhan sang tanan, di ba? Di kaya serbisyo para lang sa kayuhan ninyo, o serbisyo para lang sa kayuhan sa iyo sa grupo, serbisyo para sa kayuhan sang tao, mga kaibigan. Tiyan mo na yan, okay man ako may ara, may oposisyon dira sa liko, may check and balance, pero hindi man sa liko mo oposisyon ka, tanan na lang pamatukan mo, pamatukan. Hindi ba? So, managing karin sa Pumuluyo. Mamati man tas ang mga mga panindugan kag plataporma man sang kung ano da nga sa piyak ka grupo nga wala nyo ginopta. Para at least makapanginuino man kamo. Magkapanginuino man kita kung sino gibla nagkadapat. Ngayon butang nato niya sa serbisyo. Importante malandi, serbisyo. Para sa mga Pumuluyo. Serbisyo para sa kayuhan sa kinamaan mga kaibigan. Mula na mo, di ba? Natawag ka mo ganyan nga public servant. Ano bang servant? Kunti manog serbisyo. Hindi iyan kamong serbisyuhan sa tao. Kamo maserbisyo sa mga Pumuluyo. Kaya ang Pumuluyo, amo na nagpili sa inyo. Sila na nagbuto sa inyo. Sila na nagbutang dira sa inyo balik sa poder. Or sila dira ang nagbutang sa inyo sa rinda sa ato sininga panggoberno. Muna nga dapat in return serbisyuhan ninyo sila. Base iblara ko ba sa pwesto na kapungko, base kamo pagyapon serbisyuhan sa Pumuluyo. Kamo na magserbisyo para sa aton sini nga mga Pumuluyo, mga kabinan. Tisubong ikaduwa nga adlaw sang kampanyahan ay naton lokal.
mga kaibigan, nationwide na yung local campaign, so good na kahapon, tidirisin nato sa probinsya, dirisin na sa Bacolod, may mga kandidato na nga nagpatagayon sa ila sining mga motorcade, opening salbo sa ila sining kampanya, para iya sumabot nga May 9 election mga kaibigan. Tiyaw, nagahingapos na ang inadlaw sa bulan sa Marso. Nagahingapos ng inadlaw pag April. Pag abot sa bulan sa Abril, pila na lang. Mga 45, mga tsakto na, no? Mga 1 month, mga 45 days na lang. Mga kaibigan, ma-eleksyon na kita. Amo na yung mga inadlaw pain para sa kampanya sa lokal nga mga kandidato, mga kaibigan. Pero tigila panomdom ta sa ato sila nga mga lokal nga kandidato nga sa maabot iya nga Holy Week, especially sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, based iya sa resolusyon sa Commission election, wala na kampanyahanay. Until na aguros ko ni sa Domingo de Ramos, Easter Sunday, I mean. At ibang Holy Week na tumasugod na Palm Sunday, until ma-end isa sa Easter Sunday, mga kaibanan. Prote sa Huwebes Biyernes, Huwebes Santo, kinabawal na pagkampanya. Based siya sa resolusyon sa Commission ng Election. Pila man lang 45 días man sa aton nga mga lokal na kandidato kampanyanay, labi pa kung banwa mo, syudad mo, ay damo-damo barangay. Ang 45 días, hindi mo na mo sa churet, yan ilibot, imo sining banwa. Mga kaibigan, malipot na nga tinion para sa aton sining mga kandidato, pero sila nato bira-bira na aton sining mga kandidato, especially aton nga mga nagpa-re-elect nga mga public officials. O sila nato na, ang ginapanomdom nato sa aton nga mga nagpa-re-elect karon nga mga public officials, despite nga nagsugod ng inyo sining kampanya, nagsugod ng campaign period para sa lokal nga mga kandidato, basta malipatan nyo ng inyo sining obligasyon, basta nalipat na mo, incumbent pa ka mga public officials. May obligasyon pa ka mo, may bulaton pa ka mo gyapon sa inyo tagsa ka mga constituent. Hindi ka basta nalipatan ta ng mga bulaton ta dira, tutok na kita sa kampanya, may pila pa kayo importante nga mga hilikoton kumula sa inyo sa opisina nga malipatan nyo na, mapending na mga benepisyo kayuan sa aton siling nga mga pumuluyo. Kaya nagtutok na kamo sa kampanyahanay. Na ibutang ta spensar ta sa mga kandidato, especially sa mga re-electionist nga still incumbent pa kamagapon niya nga mga public officials. Why pa natapos inyo sining term of office? Mga kaibigan, di ba? Kay June masugod, May, June 30, na matik effect ang pagpungko sa mga re-elected kag newly elected public officials. Mga kabinan, June 30 noon, 12 noon. Damo na ang, ang ruling. Ining mga nagpa-re-elect, incumbent pa kumugyapon until matapos yung term of office. Mga kabinan. Ibang nga rin kung saan ito, maperde nga mga re-electionista, after sa May 9 election, balaan lang perde na sila, ay why nagana iya magbalik sa opisina. May ara pa ka magyapon na biglin nga mga sinimana, until ma-end inyo sa term office. Okay na kung re-electionist ka magdaw kay, kahit daw kanami, ginsang feeling mo. Po sa mga re-electionist nga na pugday, sa mga kandidato, nagleperde, hoy, bagay. Bantayan tani sining kampanyahanay na. Of course, ara man din nato sining mga Operation Backlash, ni mga posters nga wala na butang sa mga designated common posters area. Kag of course, sa mga pumuloy, mga vigilante kita.
sa mga especialmente sa mga re-electionist, sa mga incumbent officials. Bawal ang paggamit sa resources sa gobyerno sa inyo kampanya. Bawal na gamiton yung resources ng gobyerno sa iyo sinig kapagkampanya. Kaangay sa paggamit sa mga salakyan sa gobyerno. Di na pwede. Basi tadal-tadal doon sa pagkampanya nyo, basi pasakyan sa mga supporters nyo, kundi kung makadto ng mga barangay, ng mga kapurukan, para lang hakuton iyo sa mga supporters, gamit ang salakyan kag gasolina sa gobyerno, hindi na pwede. Sa mga pumuloy naton, kung may makita kung mga kandidato nga nag-aimo sila, pwede nyo ang picturean, videoan, ireklamo yun sa Comelec, ireklamo yun sa DILG. Kaya hindi na pwede magamit ang resources ng gobyerno sa kampanya. Mga kaibigan. Kaya mo ginabawal sa Comelec mo, kasi mente sa mga incumbent, kaya kumar sa pwesto, base ingalitan nila bla, ang resources ng gobyerno. So hindi pwede magamit ang salakyan sa gobyerno, ang mga facilities na sa gobyerno, bawal na nga gamiton sa kampanya mga kabinan. Ginapibalot na as pumuluyo, base kami ada kung masiplatan, pwede ganyan nga mareklamo sa Commission on Election kag subuman sa DILG. Pwede makasuhan sino may na nga mga incumbent public officials nga nagagamit sa resources ng gobyerno sa ilas ni kampanya. Kaya kung kampanya ka mo ang katuloy sa purpose na para sa inyo mo. Hindi mo niya para sa publiko. So hindi nyo pwede magamit ang resources ng gobyerno para sa inyo sini personal nga pabor. Basta mahakot-hakot muna sa mga supporter nyo. Karga nyo sa mga opisyal, mga salakyan sa gobyerno. Diba? Amo na nga ako na ang mga opisyal sa gobyerno, mga salakyan sa gobyerno, nabutangan gina logo para ma-identify kung ano na isang sa din sa nabilong opisina sa gobyerno, sa din sa Banwa, sa din sa syudad, muna ginabutang gina logo ang mga salakyan sa gobyerno naton para ma-identify. Kag tanan nga mga government vehicle sa plate number, ma-identify mo sa mga government vehicle kay red na iya ang iyang plate number. Ang letter na number sa plaka niya, pula ina ang kolor. Basta red ang plate number, government vehicle ina, makibinan. Amo nang ginahatag. Basta iban nga, tabunan na yung logo sa salakyan, para di makita government on the vehicle ni. Pero sa plate number, may identify niyo pag hindi makibinan. Red ang plate number. Kag nag-start ina mga plate number sa government vehicle sa letter S, mga kaibinan. Muna gantag mo tips para balaan nyo kay base iban natin nga mga incumbent public official na tabunan talang logo para ibalaan kayo para mahakot sa mga supporter tahalin to sa kukiran. So kung di nyo makita nga may logo sa isa ka local government unit, tanawin yung plate number. Basta red ang plate number kaya nag-start sa letter S is a government vehicle, mga kaibinan. Hindi niya pwede magamit sa mga karaban, kampanya, panghakot na sa mga pagkaon para sa mga supporters ng siya kandidato. Bawal gina, mga kaibinan. So muna sa natin, hindi niyo magamit. Hindi pwede magamit ang resources ng gobyerno sa kampanyahanay. Kaya hindi naman manigar. Siyempre sa subong yung kampanyahanay, sila katilong sa eleksyon, kung incumbent ka, medyo pabor-pabor gid mo. Diba? Incumbent kaya ang tanan nga pabor arasimo mo. Kung kontrapartido kaya magkalokaraban ka to tag apat na kabilog motor cup pag imo sa niya nga guide. Pero kung incumbent kay mo magabaha ang mga ang mga traffic enforcer. Nga nag-guide si mo sinay karaban, mga kibinan. Kahapon sa hapon, pagpuli talin di sa
Sina ta pabalik sa norte nga portion ang ang flyover bladas may Bangga Banago Bata. Terrible ang traffic. Terrible ang trapiko. Wala sang bisan isa kalandong sa traffic enforcer. Ikaw naurot gina sila to deploy sa sa mga mayong rodalanon sa Caravan kag sa area to sa reclamation. Ang traffic ang tirin-tirin sa mga salakyan halin sa norte. Halin to sa may lapit lang sa may DPWH pakadto din sa flyover. Nag-clog up ang trapiko. Kaya wala sa may dire nga traffic enforcer. Rush hour para. The first place, ang isa ka lane sa aton dira nga flyover sa may norte, sa may Bangga Bata. Close na mo. Kaya hindi repair. So, kalin sa norte, pasulod din na makasaka dira sa flyover, kaging close ang piyak ka lane, kaya hindi repair. Makalabay lang dahil hindi sa Bacolod, magpagwa pa padaog pa norte. So, muna isa sa Marson kung nag-clog up dira during rush hour sa aga man kung sapon, kaaradang volume sa mga salakyan. Timbis ibang itong dako volume na sila, pasulod din masaka sa flyover, di kasaka, kay close, kay gine-repair. Sunod kita na maagi sa dalom. Di ba kung sa dako volume sang traffic sang salakyan, mga kaibanan, kag wala sa may nagadireher nga traffic enforcer, sa mga auto na itong guro kahapon nag-experience sa terrible din ang traffic. Da sa ito siling nga flyover sa may Bangga Bata, Bangga Pepsi. So ginapanawagan tayo atensyon sa atong Bacolod Traffic Authority. Pila na pero may mga agyan naton kada hapon, rush hour sa agaw ay problema kay may traffic enforcer. Pero paghapon, alas 6, wala na kita makita traffic enforcer sa mga major intersection naton mga kabanan. Mga kabanan, So, isa ini sa mga concern ang ginapanawagan sa Bacolod Traffic Authority kung bitaw, nga dapat palipason mga rush hour, kag pangbuyan tayo natin ng mga enforcer daw. Pang reschedule ta oras na hindi na sininga pagka alas 5:30, alas 6, mga traffic enforcer ta off na tanan. Kadamo mo tani traffic enforcer, lakbilog na dre. So pang kwanta ni pang adjustment tayo ilang oras nga during rush hour, sa mas minti sapon, di lang kapag alas 6, kita makikita traffic enforcer, alas 6 sa mga po ng peak hour mo. Inog volume na sing salakyan naton, inuguwa na sa mga salakyan na sa Bacolod pagkadto iya sa guasang syudad. Di why ka namin makita traffic enforcer sa mga major intersection, kay off na sa mga traffic enforcer alas 6. Di tanay pag-schedule tayo, kamo diya, kamo nga na-assign sila nga mga major intersection, amo oras ka mo na yung sulod until sa gabi, until matapos ang rush hour, para may madirihel sa ato sila mga flows ng trapiko, mga kabinan. So liwat, ginapanawagan ito Bacolod Traffic Authority, nga diri sa may flyover na to sa northbound, Bangga, Banago, Bangga, Bata, pagkahapon dira way na traffic enforcer, tirin-tirin ang masalakyan, kalaba na sang traffic naton. Magluwas nga close ang piyak lane, may ginakut-kut para sumuda nga area sang dalan. Kumot ano da? Drainage sa manada. May patabok na nga drainage mo, ginakut-kut obra. So isa pag nagapadelay ang flow ng atos niya traffic. Mga kaibanan, di ko dapat mga amon na bilang obrahanay, obrahaw ni sa gabi, inang gamay na bilang volume sa lakyan. Da na obrahon sa gabi, di ko adlaw ka ara ng volume sa lakyan, da mang obra. Di ko di ka delayed siyang flow ng trapiko. Pero kung gabi na ya, obrahon, why na siyang trapiko, mas matawhay pag ang pag-obra, mga kaibanan. Sa mga nagalabay blada sa atong flyover sa Bangga Bata, di ba? May ginaobrada, may ginakut-kut na sbong. Tapos, close man pinaka-lane dira sa flyover naton. So, muna yung mga faktor, kung kada kan hapon, terrible dira ang tirin-tirin sa mga salakyan. Kag wala kita, may makita nga traffic enforcer nga nagadiriher. Tinggo asin na dira, bansig-bansig lang
pa-gats-gats na da para makatabo ka, kakanuay ka gats da, o gasa, dala ka sa lakyan, o ka gats, di ka dot-dot da, ngati mabilin kayo mo sa trapiko Di sa uli, kung sige na lang na iaway na magidir nga trapiko, once nga matabuan pa na, may arat dar sang vehicular accident, delayed pagid ang traffic delayed pagid ang flow sa trapiko. Sa lawata, ginapanawagan ta Bacolod Traffic Authority. Ngabutangan ta na daw, di lang pag-rasize pang pull out naman purser ta. Sa mga major intersection. Hulat doon tayo, after rush hour, para may madirihir sang flow sa trapiko. Tiwai na traffic lights di sa northbound flyover na ton. So dapat manual nga pagdirihir sa trapiko. Di sino madirihir kaway sa traffic enforcer na pag-abot sang alas 6 hapon. Kay nag-off na iya. Or base deploy to dito na sa dako nga area to kung may mga okasyon. Dapat niya gini pagbayaan ng mga major intersection ta. Ano man dira nga event, dapat ito traffic enforcer, kami traffic enforcer diyaw. Sobra 400. Ting sobra na 400. Halin sa alas 6 sa aga, tubtog alas 6 nga po, duty na tanan sa bilog ng Bacolod. Di ba mga shifting mas na da? Hindi pagbayaan niya mga major intersection nato, especially during rush hour, bisan pa yung madalagko kita yung mga events o iya sa aton syudad ya sang Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa takla alas 4 sa ngaga. This time ko aunta ng balita ang sitwasyon sa palibot ya sa Bacolod. Mga balita ang madalong na ni Bombo Carla Melifinsor gikan sa patrol. Bombo Carla, good morning! Come in! Bombo Danis, good morning. Bombo Danis, susubong adlaw is last day na, no? Sang Saturday, sa bulan sang Marso, Bombo Danis. Okay, kadasig lang, Abril na, Bombo Danis, next week, no? So, susubong rin ang sitwasyon dali subong sa siyudad sang Bacolod, Bombo Danis. Medyo matulot-awhay pa. At ang aton sining mga kauturan nga nagabiyahe, no, sa mga jeep Bombo Danis, nagapagtupak na rin na ini sila, no, diri sa syudad sa Bacolod. Madamo naman ini sila sa mga pasahero, susubong nga mga timion Bombo Danis. Unlike isang nagligad lunes sa Bombo Danis, no, I think grabe man, no, matauhay, perte katauhay sang dalanon, wala gid sang may nagbiyahe nga mga PJ, tungod nagpatigayon ini sila ya sang strike Bombo Danis. Subong at nagamatamat balik na Bombo Danis, no? Madamo na sa ila sige nga mga nakuha nga mga pasahero subong nga kaagahon Bombo Danis. Location mo subong din ka na ano may mga trapa asa kwan tubangan sa katedral tabok sa Skillet Public Plaza dalan Rizal. Yes, Bombo Danis. Diri subong no nagaplastar naman diri ang mga vendors naton before Bombo Danis. Diri sila nagaplastar kag nagabaligya naman ini sila Bombo Danis. So for sa subong tay mga sarado pa, no, mga ulad daw mo pa ang ila sini nga pag open diri sa Maya tubang mismo sa San Sebastian Cathedral Bombo Danis. So mga kanada mga RTWs ang baligya sa nadra. Yes, sari-sari Bombo Danis, no, may mga riipan, may mga pagdabaligya sa mga puntis, sinelas, mga hampanganan, so sari-sari diri ang makita naton yung mga baligya. Kung tig-adlaw na, no, kung adlaw na Bombo Danis, sari-sari ato diri makita ang ginapaligya sa aton sige nga mga vendors diri Bombo Danis. Musta tiyempo to subong Bombo Carla kay gabi da nagtupa-tupa pa ang ulan. Bombo Danis si subong okay gid, no, mapaang naman na Bombo Danis ang aton sini nga kaagahon pa lang, pero mapaang sa subong Bombo Danis wala kita sa may mabatsagan nga pagpanaliki o kung na ulan na subong nga kaagahon Bombo Danis. Okay gid ang aton sini nga panyempo subong nga kaagahon na Bombo Danis. Galing ti aga pa daw kainit na sa aton temperatura. Yes, Bombo Danis sakto gid, no, maihigit ito sa aton sini nga temperatura. Especially kagahapon na Bombo Danis, usto pa lang niya, kung wala pa ganay nagtungtong alas 12, Bombo Danis kagapon, at ipertigid ka init, no? Ang mabatsaga natin nga init, so ano gid Bombo Danis, nasabi na lang ipaligo gid Bombo Danis, no? So mas maayo gid nga aga, pati makapaligo ka na kagbalon gid dapat siyang tubig Bombo Danis, hindi amo na ang nga palamig sa kainito sa adlaw ko din. Kag importante na dapat niyara sumpayong gid nga bitin kumagwa sa ila sa tagsa
sa mga panimalay, Bombodan. Oh, of course, sakto na bumukara. Speaking ka sa balon tubig, di sa bunga daan, kadung adlaw sa kampanyahanay sa aton nga mga lokal kandidato, ba sa mga supporter ng mga kandidato, ha? Magwa sila balay bumukara ba, dalagin sila sing proteksyon, ha? Dala tubig, sige, wasim kala tumban, ay pilas mga supporter ng mga kandidato naton, bumukara. Sakto, gida Bombodanis, no? Hindi lang nga mag-sulusinggit o kung mag-wave lang nga Bombodanis. Ang iba nagasinaos pa. So, importante gid nga magdala ini sila sa ila sini nga mga tubig. Kapin pa kung mag-upod ini sila sa mga karavan sa ila sini nga mga kandidato, Bombodanis. Good line na, no? At least pala may ara ikaw yung tubig nga ilimnon nga ginadala, Bombodanis. Kaya tod init lang mo kaya basta may stroke bla na experience sa mga nagabantay sigad sa dalanon dira sa paglabay sila sini nga mga kandidato, so dapat talagid payong no, hindi ta lang pag-ikuan, hindi ta magsalig bla kay ti singko sa tamaan mo ka excitement bla, di mo na batyaga ng init pati after bla ang effect na after effect mo base tapos yung kita mo sa kaimo nga idolo nga kandidato, pag puli mo sa balay mo bla, tingala ka daw lain na matiyag mo, kanina tama ka na ito yung kainit, bumukarla. Ang mag-sakto gida Bombodanis, no? Inang saktuan ng gida Bombodanis, no? Ang pag kalipay man, no? Ay ti syempre, ati mabalman to nga kisamang gid lang tuod na hining mga camping ni Bombodanis. So, importante imo sili nga kaugalingon na hindi ikaw matamaan ng Bombodanis. Ang gani bumukarla. So panugyan tala na no sa ato si mokotura sa ato sili nga mga pumuloyo nga ti kuwagita i-protect gid ato silo nga kay ang lawas, di lang proteksyon kita batok sa coronavirus, no? Yes, Correction makita karon batok siling mainit naton nga panahon bumukarla. sakto gid Bombodanis, no? Kahit amon subungan pa niyempo ara sa gyapon si COVID-19 so sa gyapon na alungan nato ng aton sinitag sa tagsa ka mga kaugalingon, Bombodanis. Sige, anong mga balita tada may ara sang ginsunog to construction equipment bako sa may sipalay bumukarla? Yes, Bombodanis, no? So mayara sa isa ka backhoe nga ginsunog sa area sa Sipalay City, Bombodanis, sa may sitio Kagay, Barangay Kamindangan, Sipalay City, Negros Occidental, Bombodanis. Sa Subo, patigayon ang investigasyon sa mga kapulisan regarding sa naging sunog nga backhoe, Bombodanis, no? Hindi nga backhoe, ti amo niya ang may ginagamit sa pag-ubra sa dalan, Bombodanis, dito sa may barangay sa may sitio Kamay, Bombodanis. So, ini ang ginagamit nga equipment sang mga nagaubra sa dalan, Bombodanis. So, at ini sa Bombodanis, si grabe nasunog, ini nga bakbo, no? So, ang investigasyon sa mga kapulisan, Bombodanis, patigay ka, nagapatigayon ini sila sa pag-imbestigar kung sino ni ang naghimo sini sa pagsunog sini nga backhoe, Bombodanis. So subong wala pa gid ini sila no sang matungod nga suspetsado sang pagsunog sang backhoe, Bombodanis. Wala man ini sila na-mention sang ni Bombodanis, wala man ini sila naka-mention no kung kalibtanan pala sa NPA o kung NPA ini pala ang naghimo o kung hindi, Bombodanis. Subong ti wala pa gid ini sila sang matumod nga suspetsado, Bombodanis. Si daw totally burn gid ang nga backhoe. Amo gid gani Bombodanis, no? Makita naton nga may force nasunog gid ang ini nga backhoe, no? Grabe ang itom gid ang sa may driver side pala sang backhoe, Bombodanis, nasunog gid ang ini nga backhoe, Bombodanis. Ang malali bumukarla angay sining mga aktibidades bla kung ano man ang grupo ang naghimo sini, grupo sa NPA, grupo sa mga extortionista, kontra negosyo, pagkabanan, ang epektado sila bumukarla pumuloyo kay kung ini nga mga heavy equipment nagaobra sing dalanta, gaobra taytay, gapanami sa ato sini nga palibot, iwas sunugon mo kung ma-delayed ang trabaho, madilatar ang disbintahan dia para sa pumuloy mo, bumbukarla. Ang pumuloy dia mabutang sa problema, ang mabutang niya sa alang-alang kung
may mga kaangay sila nga mga ginahimo nga mga aktibidades ang pila nato niya ka mga kauturan Bukarla. Sakto gina Bombo Dennis, no? Ini dako gid ini nga bulig kay tungod nga nagahimo ini sila sa nga nagabulig ini sa paghimo sa nga dalanon Bombo Dennis, especially ang mga area bala nga perti naging kalubak ini nagapagabulig man para mapahapos man ang pagtransport sang mga kauturan nato nga yara gid sa nabukid nga bahin na Bombo Dennis sa Negros Occidental para i-transport ang ila sini nga mga goods man, no? Mga pupas, mga ukanot Bombo Dennis sa syudad sang Sipalay Bombo Dennis. So ini dako manini kung tani nga bulig para at least nga maubra ang dalan sa mga nabukid nga bahin sa Negros Occidental Bombo Dennis. Sa may gani sitio Kagay, ano nga barangay ni gani? Sitio Kagay, Barangay Kamindangan Bombo Dennis. O Kamindangan, no? Si sa angkuan syudad diya sang Sipalay bote si Pabla kun totally burn ining bako ti pila naman yan ka sinimana nga madilatar ang trabaho kay ti mangita naman to of course sa developer or sa construction firm nga panagiya sining bako ti millions of pesos na naman nga damage Bombo Carla. Sakto gid Bombo Dennis, no? At pilaman kadlaw naman kung mabalik naman, no, ang ubra sang dalan Bombo Dennis. Iniilislan gid ini niyang equipment Bombo Dennis kasi kung gamiton ini liwat kung iubrakon diliwat Bombo Dennis kasi kung may mga shorts na ini, no, ang mga electrical wiring sini nga bako Bombo Dennis ang Sipalay PNP Bombo Dennis at ini sila kay ini sila, no, sa mga residente nga kung may ihibalo ini sila magpadulong ini sila sa Sipalay City Police Station para at least, no, matagaan na sa hustisya ang pag-asunog sa ini nga bako Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So isa naman ka nagluntad nga encounter Bombo Dennis sa may area sa Barangay Tibyao, Sitio Tibyao, Barangay Carabalan sa may Himamaylan City Bombo Dennis. So ini nagluntad ini sang nagiging adlaw Bombo Dennis. So late reported lang ini Bombo Dennis, no? So ini samtang nag-conduct ako ng mga 94th Infantry Battalion Bombo Dennis, nag-conduct ini sila sa community support program. So sa may Sitio Tigbao sa may Barangay Carabalan Bombo Dennis. So may ari ini sila sang information nga nakuha nga mayara sang presensya sang NPA Bombo Dennis. So ini nakita nila ang location Bombo Dennis nga naga-export sa ang mga food supplies nagikan sa mga residente Bombo Dennis. So mayara sang encounter nga nagluntad mga 9:40 sa aga Bombo Dennis. So ang mga government forces at ini sila sa advantage position ang mga NPA nag-withdraw ini sila Bombo Dennis kaga nabili ng ila sini nga mga supplies kaga mga war materials Bombo Dennis. So mga 12:05 PM o mga alas 12 Bombo Dennis ang mga NPA hindi sila, no, nag-withdraw na sa area. So ini may mayara sa mga hindi pa gimahambal Bombo Dennis kung mayara sa mga casualties sa katapos ng NPA bangod nga mayara ini ang mga katapos ng 94th Infantry Battalion mayara sa mga nakita nga blood stain sa ila sini nga mga sa ila sini nga gipakagyan o ko ng withdrawal route sang mga NPA Bombo Dennis. So mayara sa mga na-recover nga item ini isa ka generator, duha ka EIDs nga mayara pa sang fire Bombo Dennis. So mayara pa sa kalayo, duha ka rifle grenade, isa ka bandolier nga mayara sang 4 ka magazine loaded sa nga ammunition Bombo Dennis, mayara sang 3 ka cellular phone, 7 ka jungle pack, 3 ka magazine short M16 loaded with ammunition, isa ka long magazine M16 MC, 100 kilos nga bugas Bombo Dennis, kaga mayara sang CCC NPA flag, kaga mayara pa din sa mga dokumento with high intelligence value Bombo Dennis. Sa subong patigayon ang pagkakandak sa pursuit ng katapos ng 94th Infantry sa area Bombo Dennis. Ito pila na ka mga sunod-sunod ng mga encounter Bombo Carlo sa may area sa Himamaylan, Barangay Buena Vista, sa Bonte, Carabalan, sa Magligad, pila pagid ka man na bukid nga area sa syudad sa Himamaylan. Do kadamod na do
base sa aton militar ara damo da ko porsa gid sa NPA kiti do sa piak da nga portion sa bukid is ano na gihulngan part na sing gihulngan sa oriental nga side Bubukarla. Kaya mo pa na aton sining hibaluon gid Bombo Danis no kung madamo pag sa gihapon yung mga katapusan terorista o kung mga NPA sa area sa barangay sa Mahimamaylan sa Mahimamaylan Bombo Danis no kay sunod-sunod no nagigada bulan may ara man sang nagluntad nga encounter sa area sa Himamaylan Bombo Danis. Sa muning aton sining hibaluon kung kamusta kag ano ang ila sining paglantaw sa area sa Himamaylan Bombo Danis kay ang nabutang man niya sa red category Bombo Danis ang ang Kanduni, ang Moises Padilla, ang Escalante Bombo Danis ang Calatrava amo na yung nabutang sa sa category o kon hotspot area diri sa Negros Occidental nga sa category nga red category Bombo Danis. So amo ni nga aton sini nga kamusta ko no ang area sa Himamaylan City Bombo Danis. Para mabalaan taman kay siyempre Senator Subong kampanyahanay na sadto sa mga statement sa militar ni mga membro sa People's Army talaga kandak sila tawag nga permit kuning kuha kabla permiso sila nga magkampanya kasi ila teritoryo dira no permit fees no to campaign no sa ilang mga teritoryo ti kun ina mga lugar da kung damok pa presensya sa nga mga New People's Army at base ko nag-extort na sa mga kandidato naton dira sa nasabit nga lugar Bombo Carla para magpatigayon sa ila siniyang mga pagkampanya Bombo Carla. Bogi gani Bombo Danis no so nag-iigan nakakuha kita information nagikan sa 303rd Infantry Brigade Bombo Danis kung may mga information nagidiling sila no nga nakuha nga mayara sa extortion nga gakatabo Bombo Danis. So ini gina-verify gina-check man ang area para ti sa Bombo Danis na mangin mangin safe man ang pumuluyo kung sa diin may mayara sa mga reported nga extortion Bombo Danis sa area sa Maylan naga-export ini sila sang mga pagkaon imagine mera ini sila sang isa akon 100 kilos nga bugas Bombo Danis kung taon naton duwa gid ka sako sang bugas ang ila sininga nakuha dito man mismo sa pumuluyo Bombo Danis. Okay, ti ba sa issue of course na siyang NPA kay ti libra daw anniversary nila Bombo Carla? Yes, Bombo Danis. So nakuha man nato no sang preparasyon ang katapos ng 303rd Infantry Brigade Bombo Danis susunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. May ara ini sila sang may mga information nga may mga magagmay nga mga grupo ang magahiwat sang anibersaryo Bombo Danis. Akagini sila ti preparado naman no sa maabot nga March 29 Bombo Danis, ini sila naginapreparahan Manila kag mga area nga mayara sa mga extortion, mayara sa mga presensya sang NPA. Ini ang ila sila nga gina-check yar Bombo Danis, especially nga nagasugod na ang local camping kag pila na lang Bombo Danis maabot na akon magasugod na ang eleksyon May 9 magasugod na ang eleksyon o kon May 9 ang eleksyon Bombo Danis. Ini ginabantayan nila ang mga area. So, nag-preparar ini sila. Bisan pa nga mga grupo, magagmay din ila sila mga namonitoran. Ini sila sa gihapon, Bombo Danis, nag-preparar, no? Ay, wala ni nila ginadula sa ila sila nga pagbantay ang mga NPA Bombo Danis. Kaya hindi nila masibal. Nabalaan naman nila kung ano ang mga paghahimuon. Kaya mo ni ang ila sila nga ginapreparahan Bombo Danis. So, Bombo Danis, kumatiyan nato, napakayagi kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang usual na day, they will be celebrating. Kung nakita natin for the past years na, hindi naman sila makapag-celebrate ng dako as compared no, itong start sa administration, may presidente nga may peace talk. So, subong, ang nakita natin previous years, daw hindi na sila ka-celebrate because of the presence ng atong tropa and pag medyo nag-consolidate man na sila, kung mabalaan sa mga pumuluyo, ginareport man sa pumuluyo. So, grabe gid ni tago nila and we have seen itong mga video clips kahit bisan itong last Christmas, itong anniversary nila sa CPP-NPA.
So, December 26. So, nakakam out kami in our possession, kaming sa Grupo Manila, sa mga upod nila nga ginpaabot sa amon. So, gagbay na nila just to commemorate nila. Small group, very small group. So, siling ko, sa amon nga stage, hindi na sa mga pumuluyo tungod ang presence ng atong tropa and siling ko kayo na gina-report niya sa atong tumuluyo pag balaan silang mag-consolidate. So, tanaw ko subong same siguro ang trend. They will break up into small group just to celebrate. The squad size lang yan ito kung makita ko. Mga 7 to 10 katao lang nag-celebrate sa ila. Siyempre, gusto man na-celebrate ang ila movement. Somehow na-tone down na. And tanaw ko daw, hindi man sila buhat kaya sa una nga openly na nila celebrate sa isa ka lugar. Susubong daw hindi nila mabuhat. And kung gusto nila mag-consolidate, that is to our advantage. Yes, sir. So, inyo man, sir, sa gyapon, bantayan ang mga areas, sir? Ara, gyapon, we have identified among the areas and ang mga ongoing ato ng mga security patrols, security activities para hindi hindi mag-consolidate man sila. And in relation gyapon sa ato na local election, national local election, so ongoing ang mga security activities para maging peaceful, ma-maintain ang security sa area. Bomba Danis, kaya mo ito na pahayagikan kay Brigadier General Elsencio pasaporte regarding ini sa ila sininga preparasyon, kag ila sininga pagbantay sa anibersaryo sa NPA sa March 29, Bomba Danis. Yes, Bomba Danis, ang ng report nagikan sa patrol. Bumbo Ferdinand para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat Bombo Carla, may defensor, mga balita dulong sa patrol sining aga pagpalagan siya patutunan Bombo Report sa first edition. Tara, mga insidente nga kinabo iya sa pinaka-porosyon sa aton siniyang probinsya. Samtang doon nag-iinit karon ang kampanya na sa aton nga lokal nga kandidato. May pilaman ka mga doon nag-iinit mga karoon at kabidades sa nga aton silingan UP for sa Miao. Sigot iba si pagpakita man sa ila siling pag-sister sa ila siling kilapit man yung anibersaryo sa bot nga Marso 29. Kutara man aton nga Armed Forces, aram aton nga PNP, nga nagabantay, kag nagaprevent sa any activities ngayon mo niya sing NPA nga makatublag sa peace and order sa aton siniya nga sosyedad. 18 minutos na nakalabay, stak na alas 5 usagan yung patutunan Bombo Report sa first edition. Magapanubalik makaligad lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang Balik din po palagay sa Platutunan Bombo Report sa first edition. 22 minutos nakaligad sa ng alas 5 sa aga. Pilapagin natin kamatala kayo mga alkanto at sa pilaton ka mga senaryo sa nasyonal mga kabilano. Kahapon, ang Department of Education ang nagapayag nga ilan na panagutan ng ginatawag nga physical end of school year rights sa mga lugar nga napaidalom sa COVID Alert Level 1 and Level 2 mga kabinan. Butsilingon, pwede na magkapatigayon sa mga graduation rights in person sa mga eskwelahan naton diri sa Pungsod, Pilipinas, sa mga lugar nga sila ton ara sa alert level 1 and 2. Ini ang ginanunsar kapon mismo ni Deputy Secretary Leonor Briones, mga kaibanan. Rio, with the continuous downgrade trend of COVID-19 cases and paghanagang sa mga restriction, the Department of Education are allowing the conduct of limited face-to-face and virtual graduation depending on the alert level status sang tagsa ka mga rehiyon or lugar. Dati duwa man katuig nga di blang klase naton sa Pilipinas ti virtual kag modular kada or kwan kay online classes kag wala sing mga ginpatigan nga graduation rights. So kasi pagtipon-tipon sa madamo nga mga pumuluyo or madamo nga mga estudyante, why sing tawag nga graduation rights bangod sang COVID-19. Pusubong nga pwede na limited face-to-face year-end rights so una ginatawag gining graduation rights so wag natin ang term na dire ginagamit sa DepEd morning year-end ng end of school year rights o kon EOSR morning term subong sang DepEd
At sa una, graduation rights. Kahit sa una, so ipata pandemya. Halin sa prep, mga preschoolers na ton, tubtob sa kinder, hasta sa college na. Pagabot sa bulan sa Marso, kaya na da, graduation na sa aton sining mas estudyante. So bangod sining COVID, siyempre natrasar ang opening sa klase, but sining atrasado man ang mga graduation rights. Kaya based iya sa memorandum sa DepEd, ang mga eskulahan sa bilog apong sa Pilipinas, ang aton graduation supposed to be kandan Marso, posigo bangod sing COVID, may mga adjustment kita sa pagsugod sa klase, kag pag-end sa klase. So, for this school year, 2021-2022, ang mga graduation rights kung ang end sa school year, magatapak from June 27 to July 2. Arada, amo na schedule sa DepEd, kasi sa una sa linggo, Marso, yung end of school year natin mo. Doon naman yun, nag-late kita opening sa atong school year, bangod sa pandemya. So, trasar man kita sa pagpatigayon sa ato siling mga graduation rights. No? So, based there sa findings sa DepEd, ang mga eskwela nationwide are set to conduct sa ilas ni end of the school year rights from June 27 to July 2. No? Mga kabinan, kaya ma-end ko nung ato sining school year on June 24 mga kabinan. June 24 is San Juan. Mo nang end sa school year naton, school year 2021, 2022 mga kabinan. So at least limited lang, hindi man silang giguro nga maka-full ikaw dira. Kaya sa una gani, virtual mo lang. Ang mga graduation rights, ang mga estudyante, harap lang sila balay. Virtual man lang ang mga ginapatigayan niya graduation. So, siniyang school year, pwede na, magka-limited in-person end of school year rights na sa mga lugar, areas, ganapitalon sa COVID Alert Level 1 and COVID Alert Level number 2. Sa mga mataas pa yung level, hindi pwede na, virtual anay, ang ilas nga mga patigayon pagkandak sa graduation rights o kung niya tawag nga end of school year rights. Mga kabinan ito palawig pang ang term, no? Pwede ka mga graduation rights or commencement exercises. No? So mga ito isla na kaginlawig ng term sa DepEd. Mga kabinan, no? At least yan pa paano, amat kita nagkabangon, amat kita nagpabalik sa mga normal na ito nga helikoton sadto after pila, almost 3 years. Hindi bala nag-start ang pandemya na ito sa Pilipinas sa COVID is March 27, 2019. Mga kabinan, 2019, 2020, 2021, pangitsam, boy sa tatlok tuig, mga kabinan. Subong tabalaan taman, nagapanubo na man ng kaso, ginagmay na lang mga kaso sa mga banwa, syudad o probinsya, single digit na lang, dili sa Bacolod, dili sa probinsya sa Negros Oriental. Hindi matamat na ta, balik sa ato sining makilandan nga helikoton, mas maya pagid kung makabalik ka kita sa normal nga face-to-face classes kahit hindi naman manigar, nga ining mga virtual classes, online classes, module classes, ako on man sa mga DepEd officials naton na hindi ini-efektibo yung sa isang sistema sa pag-edukar sa aton sila mga estudyante. Guys, kapo ganyan estudyante nga face-to-face klase. Ayan pang modular, ayan pang online. Pwede mo na i-on sa estudyante, yan nga kwano gadget. Yung ano, aras na kapati, galiway siya, at sa kakuti cellphone nyo. Paano mga inefektibo ng pagtudlo sa siya kamistra? Mas manami, gid mga kabinan. Takboy tanan sila. Takboy tanan sa ito sining mga station sa Visayas, sa itong Plug Station. Bombo Binroy, Bombo Iloilo, good morning.
Gid Bombo Dennis, si Bombo Doni niya. Welcome ka, good morning. Yes, Bombo Doni, good morning, Western Visayas. Ready ang madalag ko na mo na Bombo Doni ng mabalita din sa may sulat sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental at kahapon ti Dagrosinyo Muman, no? So din sa sulat sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental at ang amon din ng mga lokal kandidato nagkuha na Bombo Doni patigayo na sa ila sila nga mga opening salbo o isang ila sila mga pagkampanya kagapon na ginutok ba ng trapiko namon dres Bacolod bangod sa nga pagkaraban sa mga kandidato namon may mga programa gimpatigayon kaga subong nga adlaw ti do kwangido amo ni ang balantayan kay ang duwa diri ka mga grupo ang incumbent ka challenger do dungan gid ang ila sini nga pulong-pulong subong adlaw. Diri sa may syudad sa Bacolod. Kag sa pilaman kabahin sa amon probinsya, mga banwa namon ka syudad Bombo diri Bombo Western Visayas, patigayon man sa mga karaban, kag opening salbo sa ilang kampanya diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ikaw ko do kainit sa nga tiyempo naton, panahon naton, temperatura naton bumudo ni sila nga summer season, daw mo man karon kainit ang pag tinaris-taris na sa mga politiko sa pagsugod sa amon sa aton sining kampanya sa lokal. So far sa first day sa kampanya diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental bumudo ni Bombo Western Visayas sa amon nga pagtan-aw kapag assister man sa amon kapulisan diri so far so good, wala sa mga untoward incidents nga nagluntad first day sang kampanya diri sa Negros Occidental kag syudad iya sang Bacolod. Labagi namon diri ka mga nagapauna nga mga balita lokal dito iya sa may syudad sang Sipalay, sa may sitio Kagay, barangay Kamindangan, Sipalay, usa naman ka heavy equipment sa Kabako ang ginsunog, ginsunog sa wala pa karon may buluan nga mga sospetsado. Ginausisa pa rin sa mga kapulisan syudad sa Sipalay ko sino ang responsable nga nagsunog sining bako nga nag-ubra, ginagamit sa pag-ubra sang dalan daya sa may area sang sitio Kagay, barangay Kamindangan, Sipalay. Kaya wala pa man may matumod ang aton amon diri otoridad ko sino ang mga responsable base ti siningo ginatanaw diri base pag-extortion naman la ang sa likod sining pagsunog sining nasabit nga bako nga totally burn gido sining ko ti mga amon aktibidades perwisyo naman di pumuloy kay matrasar man yung himo sang dalan sa nasambit yang nga lugar. Kasi nato ti di maposta ning bako millions of pesos sa maning kaperdian sa bahin sang construction firm kasi pagkadilatar sang proyekto nga makaperwisyo man sa mga pumuluyo. Kaga dito sa may area sang syudad sing Mamaylas sa may sitio Tibaw, barangay Carabalan, Bumudo ni Western Visayas, na ma-encuentro ang mga nagluntad in between sa mga elemento sa 94th Infantry Battalion Philippine Army kag sa ginapatigan nga mga membro sa New People's Army. May mga bloodstain nga nakita niya sa palibot sa encounter sites kag after sa pila ka minutos nga pagbuwala sa luthang ang mga ginapatihan nga NPA nagpalagyo na recover sa mga militar sa area. Madamo nga mga magazines sa M16 Armalite rifle. Actually may recover ganing isa ka M16 Armalite rifle. Subong may isa ka generator sets nga recover. May duwa ka sako sang bugas, may mga bandoliers nga may unod sa mga bala, may apat ka mga tatlo ka mga cellphones, mga personal backpacks, ang bandera sa NPA, kag subong mga subversive documents with high intelligence value. Muna recover sa mga soldado sa area matapos ang nasambit nga pagbailuhan na isang luthang. Kaya subong grabe man yung preparasyon na Bombo Western Visayas ang Philippine Army, nagsang PNP kati by March 29, ma-anibersaryo ang NPA.
Amo ni nga amon diri commander sang 303rd Infantry Brigade si General Inocencio Pasaporte, naka-alerto karon amon diri nga mga soldado. Iti sa Maniliga may nadlaw, sunod-sunod man nga maengkwentro nagaluntad diri sa probinsya, especially sa may southern part sang Negros Occidental. Bombo Doni, Bombo Western Visayas, sa mga nagapaulo namon diri nga mga balita sa Bacolod kag Negros Occidental. Bombo Doni. Madamo gid nga salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsak naman ang Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Nga amon diri mga balita sa siyudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capi sa assessment nga amon diri magkatapo sang Rojas Component City Police Station with Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo, ang hepe sang among estasyon. Sunod diri siya nangin matawhay kag malinong so far ang unang adlaw no sa pagsugod sang local campaign period diri sa siyudad sang Rojas. Kung sa rin ganim nagpatigayon sila sa simultaneous checkpoint sa mga dalanon diri sa amon nga siyudad agud nga mapabilin ang kalinong kagatawhay man kag wala man sa mga napabalhag ang mga nag-ilinaway nga mga supporters, mga nag-inano dabi dira nagtugas ang kinagamo kag nangin sports gid lang ang mga supporters man kag mga kandidato sa ilang pangampanya sa una nga adlaw sang local campaign period. Kag ang mga kandidato diri nagapatigayon man sang ilang kanya-kanya nga mapagpakilala sa publiko nga nagapadalagan sila sa nagkalain-lain nga posisyon halin sa governor down to SB members sa magtimbang sa nanuhay-tuhay nga mga partido diri sa amon nga probinsya. So may mga kontra kalabanan sa mga posisyon diri sa amon nga probinsya may kontra gid kag ginalantaw nga mangin kahalawat-hawat kung sino gid diri bala ang mangin masunod nga mga magpungko sa nagkalain-lain nga posisyon diri sa amon nga probinsya sa palabuton nga eleksyon sa Mayo 9. Dugang namon diri nga balita ang natabo nga pagpauntat sa caravan sang mga katapos sang team pulahan nga ginatawag dira sa may bahin sa Banwa sang Panitan ginapayag to nga una to pakamalao to si incumbent mayor Catherine Kita Bello sa amo nga Banwa kay man ginapayag nga siya ang nagasugo sa mga kapulisan nga pauntaton ang ginahiwat nga caravan sang iya sini nga kasumpong sa pagkaalkalde nga si Joy Moscal. Ginpayag diri sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Bello nga why siya nagmando kag ano man iya nga manduan niya ang mga kapulisan although nga siya ang mayor sa amo nga Banwa. Ginpayag niya diri nga ang makatapoy ang sa mga kapulisan ang ang nag-initiate na nga pauntaton ang caravan kay man nahibaluan nga wala nakaproseso sang permit ang amo nga kampo. At update man sa sining pahayag nga suspect nga SK chairman kag kaupod niya gani sa binaylihan sa natabo nga binayli dito sa may bahin sang Sitio Pinay, Barangay Lacaron sa Banwa sang Dao. Kung sa rin ganiti napatay gidrio ang biktima nga si Richard Baarde, 22 anyos, kag residente sa Barangay Pasugi sa Banwa sang Panitan. Ang suspect diri nga SK chairman amo si SK chairman John Paul Delfin kag may kaupod ni siya nga si De Monarca kag ginapahayag nga wala sa gihapon tubtob sa karon isa na kasemana nga wala nagapakita sa ilang lugar. Napakigangot naman ang ilang punong barangay, si punong barangay Rodora sa Rodora sa may Detablana sa Barangay Pasugi sa nagpakiangot sa DILG kung mayad sila nga buhaton kay man ang SK chairman nila dira gani ang imbolbado sa amo nga krimen.
Amo na ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sing Capiz balik sa imo Bombo Doni. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, ko naman ang Bombo Radio Kalibo with Bombo Leonardo. Welcome ka good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni, no? Ang mga nagapauna manamon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo kag isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ang una nga daw man diri, no, sang pagapangampanya sang mga lokal nga kandidato diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Based man to sa mga pagpangusisa kag pagbantay sa aton nga taga APPO kag Aklan Police Provincial Office, no, nga kung sa diin ginapayag nila ang first day naging maayos, no, kag wala man sang kun may ano nga naiplastar to nga reklamo sang isa to ka politiko sa iya nga kasumpong man to nga politiko. So para kanya-kanya to sila kagapon sang pamasyar sa iba't iba nga mga banwa diri sa amon sa probinsya sang Aklan. May ara nga bilogid sila, no, from congressman down to masanggo niyang bayan sang inang banwa, nagkwangkid, no, nagbuylogid ang iban man to bungkag. May ara nga partner lang agkag sa mga independent mo nang solo-solo gid, no, nga nagapangampanya kagapon sa pipila ka mga banwa diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Pero based man to sa kay Police Major William Aguirre sa amon Aklan Police Provincial Office nga may mga ara sila nga na kanyang naobserbaran ba nga daw sa gamay lang nga problema, partikular ang kamal pag-abot sa dalagan sang trapiko kay kagapon partikular sa 2nd district sa amon diri sa probinsya sa Aklan. May ara, no, ang giniwat nga motorcade ang pipila ka mga partido, no, kung sa diin makabig lang gid nila nga minimal lang, no, ang ina nga problema mapila ka minutos kuan naman dayon maayos naman dayon sa aton nga kapulisan nga kos ginasang traffic kay damo, no, ang mga nagsunod, damo ang hakot to, dugangan pa sa mga pribado nga salakyan sang mga pipila ka mga politiko. Ti siyempre gakos kinina sang traffic kapingi kon diri sila magalabay sa may banwa sang Kalibo. Balaan nyo naman sentro sang Kalibo siguro may tatlo pa kamo ka traffic light nga maagyan, tapos amuna tuman pa kadamong nagasunod sa mga motorcade o ti traffic diri samon sa banwa sang Kalibo. Kag ginapayag ni Major Aguirre, no, nga siling niya nga ang kwan bala ang ilagid niya pagbantay may ara nga police visibility gid kun may ara nga politiko grupo nilang mga kadto diri sa ilang lugar. So may mga pag-deploy gid sang mga kapulisan para at least ang seguridad, no, mapabilin. Kag siling ni Major Aguirre, no, nga hugot gid nila nga ginapabot kag ginapadumduman siyempre ang mga politiko nga sundon gid dapat ang nakabalahag sa COMELEC Resolution 10732, no, ang National COMELEC Campaign Committee. Kung sa din bawal dira ang house to house campaign, no, paglamano, ang ano ba ito, paghakos, pagharo kag pakig selfie, no, sa mga butante. Ang budlay ganida kung nasusunod gid man, no, pero siling ni Major Aguirre ang dapat i-implement gid, no, kag ginagilagay nila ang maging kuan bala ang mga political o kung wala sang may ginapaboran nga politiko, ang ginapa-explicar gid na sa mga pumuluyo, no, kagapon kag so far tawhay man, no, ang first day dire sang pagapangampanya sa amon nga mga local candidates. Kag sa amon dugang pagid nga mga balita pag-abot naman speakers isla sang Boracay ti ang MTO or Malay Tourism Office, no, ginapamunuan ni Sir Felix de los Santos nga siling niya nga sa palabuton nga April, no, may ara sila nga mga plano nga makakuan pagid, no, makapaingganyo pagid dugang nga makabisitang mga kuanaton dire mga turista sa amon sa may isla sang Boracay kay subong damo nang mga trabahanteng nagsibalikan. Ang iban halin diri sa Kalibo nagprefer gid nila nga magatabok to sa amon nga may isla sang Boracay para nga magbalik bala to kay dako tong sweldo kay bala naton Boracay gina. Kag aside sa mga trabahante nagsibalikan, ang mga negosyo nga nadula to nga gindalasa sang pandemic nagsibalikan kay subong libo na sa isa lang kadlaw, libo-libo ang nagatabok sa amon sa may
isla sang Boracay. Amo lang ni, so para na mga nagapunamon diri nga mga balita sa bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Dani. Para magiging nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo sa pagsugod man diri kapon sang local campaign na period sa syudad kag probinsya sa Iloilo bauna diri sa syudad sa Iloilo ho. Kadungan sa pagsugod sang local campaign period pasakaan sang sampaw-sampaw nga kaso sang grupo nanday City Mayoralty candidate Salvador John Capulot kag kaupo niya sini nga kandidato man sa pagka-konsyal si Anay Kagawad Plaridel Nava, si Iloilo City Mayor Jared Reñas. Kaso nga grave misconduct, conduct unbecoming of a public official kag grave abuse authority or grave abuse of authority ining ginpasaka sang kampo nanday Mr. John Capulot batok sa incumbent City Mayor nga si Iloilo City Mayor Jared Reñas. Gin question nila diri ang una ang ining ginapayag 1.750 billion pesos nga gin loan sang city government sa bahin niya sang Development Bank of the Philippines kun na DPP ang sabat diri sang alkalde sang syudad nga ti way pa man maprobahan niya sang DBP so unimplemented pani. Gin question man diri ang pagpamakal nagligad sang syudad sang mga sarakyan kagagin panghatag sa mga konsehal. Ang sabat diri sang alkalde sang syudad sang Iloilo para man niya sa opisina sa mga konsehal kag di man niya sang para sa personal nga gamit sa mga konsehal or personal abi nga ginhatag sini sa ila. Gin question man diri ang pagpamakal sang syudad sang tama kadamo nga mga COVID-19 vaccines nga ang iban kuno diri according sa reklamo na Mr. Capulot. Mga kapin 14 million pesos ang worth nagkalawisikan lang to kay iban sila nagkala-expire. Di kon magamuna siling ni Mayor Treñas tingaman ako lang kasuhanyo man kanday Health Secretary Francisco Duque III kag vaccine Sir Carlito Galvez kay nagpilirma man ni sila sa kontrata sang pagbakal sang syudad sa mga bakuna. Kag ang pinakabarato na gani kuno nga bakuna ang ginbakal sang syudad ang AstraZeneca. Plus may reklamo pa gini sa ginpasar nga supplemental budget number 1 worth 438 million pesos nga ti gina-question man sang kampo nanday Mr. Capulot no ti siling ni Mayor Jared Reñas kun amo sina ang mga anomalya diri nga nakita nila sa akon siling nga dumalahan may ginpakita nga resibo si Mayor Reñas siling ni Mayor Reñas Aryo sang nagligad lang ginawardan kami sang Bureau of Local Government Finance bilang best fiscal management during a pandemic. Kag pakita niya pagidring isa pa resibo siling niya nagligad biskan may pandemic ang syudad niya naka-earn sang 500 million pesos sini nga surplus sa aton sini nga pundo. Balikan niya man si Mr. Capulot ginapahayag sang alkalde sang syudad sang Iloilo nga gapakita lang nga si Mr. John Capulot ang wala sang may nahibuluan sa ginatawag yang local governance. Amo na kay net sa syudad sang Iloilo subong. Pero sa probinsya ya sang Iloilo amo man kalamig. Amo na kalamig to the extent nga ang incumbent governor diri nga nagapare-elect sa iya sini nga another term si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ginsugura niyang kick-off sang local campaign kahapon pinagi sa pagpangapikapi lang tuya sa may merkado publiko sa may banwa sang Barotac Viejo Iloilo upunto sa iya sini nga mga constituents kay ang amon ya diri nga gobernador may pangontra matod may isa diri ka independent candidate nga nagapapili man sa pagka-gobernador pero hindi man sang mabugat gid sini nga contender amo na nga maka-afford ya ang amon sinidiri nga gobernador nga magpangapikapi lang sa unang adlaw sang campaign period. Kung ang iban diya nga mga kandidato daw magkala rumpagid ang ila sini nga mga isopagos ka walwal sang ila sini nga mga plataporma sa day 1 sang campaign period. Tama ya katawhay sang amon sinidiri nga gobernador ang vice governor namon diri ti Sherwin man isa lang ka boto kinahanglan sini madaog na siya kay ti unopposed si Iloilo Vice Governor Christine Tingting garin. Aside sa ilan, opposed man diri ang
kongresista sang segundo distrito sang probinsya sang Iloilo, si 2nd District Congressman Mike Goreseta. Magluwas sina ti may mga board members pa diri sa tatlo namon ka mga distrito nga lunsay mga unopposed man, kag may mga unopposed candidates man kami diri sa pagkalkalde sabay niya karon sang probinsya sang Iloilo. Sa general assessment sang Police Regional Office 6 nangin matawahay kuno ang dalagan sang unang adlaw sang kampanyahanay kapo niya nga adlaw. Pero masubo-subo man sa amon diri sa may syudad sang Iloilo kay kahapon man nagalabot ya karon sa 24 gid ka mga pamalay ang natupok sang kalayo kag may 15 man nga partially damage nga sa sining nagluntad nga sunog sa may Tanza Timawa Zone 2 diri sa may syudad sang Iloilo. Ang masubo pa gid diri sa iban didto nga mga nasunugan kaya may natingwaan man matuod sila nga masalbar halin sa ila sining nga mga balay antes ini natupok gid sang kalayo, pero sang ginbalikan to nila ang ila mga kagamitan nga ginpanghimos waay na kay may nagpanghimos pagid ya nga iban. Kasubo nga biskan amo na tong nadagatan kahapon sa mga nasunugan, may iban pa kita nga mga kauturan nga nakatubos nga magpamintaha, nagpangawat pa sa sini mga tawo nga nagkalasunugan na gani. Ginpamangkot namon tong isa sa mga ginkawatan sang TV, ginkawatan sang washing machine, kaga pati to mga SIM niya, ginpangawat man. Kung may mensahe siya sa nagkawat, siling niya, why na? Importante buhi. Madamog ikang salamat sa aton sining nga mga sister stations, hindi ko nadarap kayo. Salamat man, Bombo Doni. Salamat.